Nakighinon-anon ang kapulisan sa mga bar owners sa Mandurriao, Iloilo City. Agod nga mapasiguro nga mangin safe ang mga bar goers kadungan sang Dinagyang Festival 2026. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Val Cabel, hepe sang Iloilo City Police Station 10, iyagin pahayag nga ginapahanumdum sa mga tag-iya sang bars ang ilang nga commitment kag katungdanan nga magbulig sa pagpabilin sang kalinong kag katawhay. Suno kay Campbell, gina-finalize man subong nga mga aktibidad para sa bouncer training para nga maedukar kag ma-refresh ang ilang mga ihibalo sa ila trabaho. Iniagod nga mahibalan nila ang dapat himuon kag ang ila limitasyon kung may sitwasyon nga nagakinahanglan sang ila serbisyo. Gin-remind lang naton sila sa ilang mga obligasyon, sa ilang commitment. Naging produktibo ini because naging interactive ang aton nga meeting sa ila upod ang aton nga mga representative sa ICPO and sa city government. And of course, we are finalizing sang program of instruction naton, our activities. Maybe next week we will conducting bouncer training naton para nga ma-refresh pagid naton kag ma-edukar naton ang iba naton mga bouncers nga wala pagid maka-training. Magluwas diri, handa naman ang kapulisan nga magserbisyo para sa festival goers nga magatambong sa illumination nga kinaandan ginahiwat sa Diversion Road. Nagpangabay man ang pamunuan nga kun magkadto sa syudad agud magselebrar sang Dinagyang, ipaiway ang pagtuga sang gamo o kun pag-inaway ilabi na kun makainom. Ginapangabay man nga likawan ang pagsuksok sang malahalon nga mga alahas kag pag-expose sang gadgets o kun iban pa nga malahalon nga gamit agud nga hindi makaengganyo sang mga kawatan.